ginpadayaw ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga masobra na sa 80,000 ka mga manunudlo kag school head sa pampubliko nga mga eskwelahan ang na-promote. Masobra man suno sa iya sa 30,000 ka bag-o nga teaching positions ang na-offer sang gobyerno. Sa iya zona kahapon, ginbalikan sang presidente ang iya zona sang 2025 sang nagpahayag siya nga wala na sang manunudlo sa pampubliko nga mga eskwelahan ang magaretiro nga yara gihapon sa Teacher 1 nga posisyon. Suno pa kay President Marcos pinaagi sa expanded career progression, mas madamo na nga mga manunudlo ang makaangkon sang promosyon. Pinangako ko nung nakalipas na SONA na walang magre-retirong guro na Teacher 1. Ngayon, mahigit 80,000 guro at school head sa pampublikong paaralan ang na-promote gawa ng ating expanded career progression. Nagkaroon na rin ng mahigit 30,000 karagdagang posisyon para lumakas ang puwersa ng mga guro. To facilitate effective instruction, we also continue to provide them with helpful and innovating teaching aids such as smart TVs, laptops, tablets, free mobile data, even lapel microphone. Agud masolbar naman ang kakulangan sa mga classroom sa pungsod, ginsiling ni Marcos nga nagabuligay ang Department of Public Works and Highways, ang PAGCOR, kag ang mga local government unit sa pagpatukod sang dugang nga mga hulot klasehan. Dugang paniya, magapatukod man ang pribado nga sektor sang una nga masobra 16,000 ka classroom sa Luzon, pinaagi sa Public-Private Partnership o PPP. Kag may magasunod pa nga mga proyekto para sa Visayas kag sa Mindanao. To dramatically increase the traditional annual production output of DepEd, we have activated force multipliers in addressing classroom storage, tapping the DPWH, PAGCOR, and the LGUs as additional production arms for the increase in our schoolrooms. For its part, the private sector also will construct its initial share of more than 16,000 classrooms in Luzon by way of PPPs. Additional PPPs with higher production targets will soon follow for the Visayas and Mindanao.